akon may nagaabot kita nga pamilya o kun abyan gikan sa iban nga pungsod, tsokolate ang masami nga ginapasulubong sa aton nga mga Pinoy. Ang ini nga pamangkot ang nagtulod sa amay ni Emmanuel Villarreña sang barangay Patag sa Silay nga si Dolping sa pagsugod sang pagtanom sang puno sang kakao. Luyag niya nga makaproduce man kita sang aton kaugalingon nga tsokolate nga pwede i-compete sa tsokolate gikan sa iban nga pungsod. Tubtub naka-attend siya sa isa ka seminar kag nakilala niya si Mr. Chris Padriga nga isa ka cacao grower. Si Mr. Padriga nakadala sa ila lugar sa mga Japanese national kag nagbakal sa ila cacao beans nga Filipino aromatiko o kun Criollo nga variety, ginatawag man ini nga white beans. Nakalabot sa isa ka grand chocolatier o kun chocolate maker sa Japan ang ila nga beans kag sang natilawan niya ini, gintultul niya sila sa Pilipinas. Mga 2017 nagkadto sa sining nagdala sa sample sa mga chocolate sa kada nation. Oo. May sa Ghana, ng Brazil, mga daw 5 countries to naging patilaw yan ni Papa. Oo. Pag sa amon man, sinitilawin nyo. Tapos tilaw niya tinong sabor. Papa niya, okay man, chocolate man. Nyari nyo, tilawin nyo. Pag tilaw na mo, kayo siyempre daw baguhan lang sa taste no black, pero nalain sa sabor, pero hindi kami ka-appreciate kung ano nga klase taste na Kaya ba ni Papas niya, tisir nga amo ginigin pangita mo sa amon. Kaya ti damo kang manation, sini nga kabalo ka, ang inyo dia beans, ang ila to nga beans, kumbaga kung sa mga salakyan to yung mga Toyota, o Mitsubishi, ito mga lokal lang siya hindi ba pa niya ting amo niya inyo yung mga beans niya kag ang inyo mga product niya mga chocolate niya yung mga Mustang niya. Ginhambalan siya sa Grand Chocolate nga premium nga size ang cacao beans ang ilang nga produkto kag ini ang madugay niya nga ginapangita. Magluwas sa variety, ang klima kag ang duta sa Patag amo ang rason kun nga world class ang ilang nga cacao beans. Nagsige-sige na sila padala sa white beans sa Japan kada may ara. Gani amon gid pagkamaayo nga lagawon ang cacao plantation ni Manuel para amon makita kun nga world class ini. Pila lang ka minutos nga drive, nalabot namon ang ila nga ginatawag nga uma. Ang pensar ko ano nga cacao plantation, tapan lang, kag malabot sang salakyan. Wala kami ma-inform nga may lalakton gali. Nagsugod kami lakat, las 11 sang aga. Hindi ini basta-basta nga lakat. Saka panaog sa bukid ang amon ginhimo. Samtang nagapanglakaton, may agila pa nga nagalupad-lupad sa langit. Suno kay Manuel, kada adlaw, amo sini ang iarota, lasay sang aga, nagalakat na siya sa uma. 3 niya na ini katuig ang ginahimo, makapoy, pero kung makapamunga na, matamis. Magluwas kuno sa Japanese Grand Chocolatier nga nagabakal sa iya nga cacao beans, may isa ka kilala nga fast food chain nga luyag mag-order sang volume sang iya nga tableya para himuon nga hot choco. Pero sana lang ang nagapang-indi kay hindi pa sila makasarang mag-produce ang madamo nga tableya. So parcel ka pa mo kami subong sang order ng mga big order may ara na gani ang Jollibee nagmuno sa amon nga contract. Sa hot choco nila. Hindi kami parang ka-cater kay kami lang gidya ang naga-produce di kagwaay kami di nagabaton kundi hindi lang di nga mga backyard na mga tungod sa process nga politikas stricto kayo. Mano-mano pa abi ang ilang nga proseso. Halin sa pag-harvest ng bunga, pagkadto sa pag-ferment sini, sa pagbulad sa init, sa pagpain-pain sang magagmay kag dalagko nga liso, sa pagkakasang panit sang liso, tubtub nga masulod na ini sa ilang nga grinder. Kag ang produkto, tableya. Malawig kag mabudlay ang proseso pareho sa amon nga pagpanglakaton, makahalapo. Halapo man ko. Bangod pa sa amin nagkainulan sa bukid, madanlog ang duta. Up. Mga 3 man kadalinas kag 1 ka oras nga pagpanglakaton, tubtub amo nalabot ang iya nga cacao plantation. Tadop lang. Pero okay lang, sa gabi ko na lang batsagon ang tanan. May kapin sa 7,000 ka mga puno sa kakao diri sa may cacao plantation ni Manuel diri sa may barangay Patag sa Silay. Isa sa mga kabudlayan nila among pag-harvest. Botsilingon mano-mano ang pag-harvest nila sa mga bunga sang kakao. Botsilingon kun mag-harvest ka sang 2 ka sako nga mga bunga sang kakao mano-mano man kag ginhakwat man ini sa mano-mano kag ginapapanaog gikan diri sa may bukid.
Ang tanan nga bunga nga iya ma-harvest ang ginasulod sa sako kag ginaguyod pa panaog sa ila nga payag-payag. Dito na ginahimo ang maid-id nga proseso para mapati kami nga matamis ang bunga sang iya nga kakao. Ginpatilaw niya ini sa amon. Tamis. Wala ito tsokolate. Hala, namin. Sulong kay Manuel, matamis ang pangabuhi sa subong kung ikumpara sang una. Bangod sa pagsugod nila sa pagtanom sa kakao, may nagbulig pa sa iya nga training sa pagproseso sini. Kagang iya mini factory sang tableya ang gindonate sang wala niya man makilala nga persona nga luyag lang magsuporta sa iya. So subong, for example, ini facilities ni, hindi niya mo kinatag ni sa private person na hindi ka naman pakilala kung sino sa. Wala. Kung wala ka makabalo, sino na? Why na siya? Hindi ko talugan na lang ka mo ni? Oo, bali may ginpaagyan na siya nga tao, pero ay isang pabalo kung sino naghatag sang budget nga pati hatag di. Buli ka niya sa amon. Facility ni Bali ni nga balay ni. Oo, ang malay ni, ang machine na, oo. Nga, tagi na para makaproduce na ka mo. Hindi mo siya kilala? Hindi kilala sir. Pero ang ginpaagyan siya na, si Mr. Chris Padriga, kag si Ma'am Vina Antopina, nga regional director sang DTI Bohol pa ha. Gani ginahaylo naman ang kaingod nila sa pagtanom sa kakao ugaling. Kinahanglan pa magulat sang 3 ka tuig antes ma-harvest ang bunga. Suno kay Manuel, gustuhon niya man na makaproduce ang world-class nga tsokolate pero wala pa siya sang ikasarang. Wala siya sang machine, kag suporta sa gobyerno ang ilang kinahanglan para makakumpete sa world market. More plantation tapos ang problema di sa amon sa umagit sir ang farm to market road. Oo. Kay tani kung for example may farm to market road, pwede nga makita kami access to sa ubos nga mayong tsimpo nga dito lang nga i-ferment sa pero pagka dry na dito na sa ubos kay ti kung isabi din sa kabla weekly ang ulan isa kasi man nabilog yung ulan na ng ulan niya ti guba ang beans namon ang cracker para sa kag tani kung mas mayo pag ito makabulig ang gobyerno nga makaproduce sila tani di Millinger para for chocolate na gid. Kay may technology na ginhatag sa amon, training na kami. Oo. Ang problema na lang ang Gamit na lang ng ulan gid. Mga pasado las 2 na kami sa hapon nakabalik gikan sa cacao plantation. Makapoy pero wala ini sa adlaw-adlaw nga kakapoy ni Manuel. Para sa iya, mabudlay magsugod sa pagtanom sang kakao. Pasensya, passion, kag kapisan ang kinahanglan. Pero kung makasugod na ini, pamunga kag imo lang tatapon, imo pa ini mapasa sa imo kabataan kag kaapuhan. Kung nga na siya sir, mapatay ka na ni sir ya ipamanaw pa ni sa mga apo mo ya. Sige. Kabalo ka ang kakao, once nga mamunga na siya, kag kabalo ka mag-atipan, once katigulang na siya, kataas na siya kayo, pwede mo ni siya kung na-rejuvenate mo. Pwede mo siya mabadi nga, kwa kato sa punta yan nga, mayong bunga, isuot mo sa puno ya, ut doon mo, bisan tigulang ka na yung bata, umiya pagdako, inagap, mamunga mo na siya gapo niya. Sa karon, makasarang si Manuel makaproduce ang 10 ka kilos ang tableya sa kada adlaw o kung masobra pa kung may order. Kung ang kilos ang tableya 1,000 ka pesos, maka 10,000 pesos siya sa kada adlaw. Pero wala man sang adlaw nga nagaka-zero siya. Masami ang mga bagay-bagay, makapoy, makaubo sa pasensya sa panugod. Pero kung malapot mo ng pinakababaw, matahom ang view, matamis ang bunga, kasubong sang sininga bunga sang kakao. Ululupot kita tanan sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Romeng!